Diri na lang sa aton sa lokal ho. Kung nagpagwabi karon sang statement si Mayor Jerry Trillanes siya maghambal nga hindi ako gusto sang amo sini nga klase sang pamaagi sang panggobyerno sa syudad. Hindi ako gusto nga aton nga mga pumuluyo magkalapuhag, magkalakulbaan, magkangko sang nerbyos. Magnerbyoso ning aton nga mga pumuluyo. Hindi ako gusto nga magnerbyoso ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Pangod sini sang mga wala pagtaha kag wala pagrespeto sa aton sini nga kasugwan sa aton nga mga kasugwan diri sa aton nga pungsod. Ang pagpinalupok kag ang pagpamahog sa mga tao kapag pangtublag sa mga tao nga nagaturulog diri sa aton. Hindi ako gusto sila. Bilang mayor sa syudad sa Iloilo, kinahanglan within 24 hours iatubang sa ako natubang taladri sa ako natubang ang taong nagpinalupok ngayon para nga matagan ta sang leksyon. Nga mo tani ni nga mga tinaga ang ginapagwa mga kabistado nga sa baba kinagakawa sa baba sang aton nga mga lokal nga mga panguluhan ti do nami man tani pamatian hindi bla. Hindi bla. Do nami man tani pamatian, do nami man tani mamati bla nga mo nang mabatian naton bla nga inang why sang kahadlok bla sa aton sini nga sa mga kriminal nga ini. O hindi bla? Simple gilang na mo. Pakitang gila sa pakita blang imo sini nga pagka ang imo sini nga kinanglan nga imo sini nga political will bla. Kaya way kitak bati. Di bla? Way kita kabati nga naghambal gis Mayor Jerry Trillanes siya naghambal nga sini ba daw. Daw hindi manami ni katabo subong sang una daw nagtrutawhay makita di mo ni mo to no di subong ara daw nagginuwa ni subong mga dungol ha bagon mo pinalupok to sa may veterans village una-una gi sa may barangay Monica Blumentritt 4 kabilog nga mga salakyan ng kaladamage ikaduha sa may Veterans Village, damo sa kinulbaan ng mga kabataan. Kahirilibi mga kabataan nga nagadarapa sa harapa sila ng mga balay. Mayara kita gani nga nakuha nga video di nga ginatunan pa naton. Kung pwede naton ini nga mapagwa, kung pwede naton ini nga post sa Facebook ang ining video kay inang may kwan bla nauta kung may ara nga community standard violation ni kung panitan nga ma-post na to Facebook tabla kaya pangitaway sininggitan tapos lugilugan ni pinalupok kabistado bation ang pagsiniyagit sa mga babae kay sa mga kabataan kag ang mga kabataan nagahilibion kababatian mga kabistado sang pagpinalupok sinesan ning subject ngayon kung suspect ngayon dira sa may barangay Veterans Village. Nakatapos kagaina naman sang kagahon ambot din naman to kung sino naman to sino naman to nagpabaraks balay sang sa balay ni Hiruta mga kabistado pinaswasan kapaburot ng balay ni Hiruta ay pwerte so mga kabistado sa mga amo sini nga mga bagay way kitakbati nga nagwakal ang mayor sa syudad sa Iloilo nga nagambal nga ba di ko gusto siniya nga ngato sini nga mga pumuluyo ginadisturbo ila katulugon sa tion sa kagabihon di kita gusto sini nga ginanerbyos ang tawo di kita gusto nga matubuan sa nerbyos ang aton nga mga pumuluyo most especially ang aton nga mga kabataan dapat sa aton nga mga pulis tingwain nyo dakpan nyo ning tao nga ni kundi gani badakpan tapugay ni kag patalasa diri sa syudad hindi pagpaistara kay hindi pagpapulia diri sa syudad mas ka makita kun itsura punggulan kun ni kwan punggulan ko ini sa sang buhok no hindi bla mga amo na tani nga mga tinagap lang mga simple nga mga tinaga pero nagadulot man bla tani pero di subong nga way ilan tawa karon mga kabistado ano pagid ang latest nga balita subong ilamang nga kaagahon lumupok naman tong balita sa may barangay Bakhaw Mandurriao kilala nyo man kung ano ang barangay Bakhaw Mandurriao mga kabistado ang barangay Bakhaw Mandurriao isa ina sang intudlo kag in-identify halin pa sang una sang taga Philippine Drug Enforcement Agency dan sang aton sini nga mga katapo sang kapulisan kan ini mga kabistado ang barangay Bakhaw
ginakuan ini, nakabig ini siya, kag ginatudlo, kag gin-identify ini siya, nga pugaran sang mga drug lord, pugaran sang illegal drugs, pugaran sang shabu, sa malipot nga sugilanon. Ini nga mga lugar ni, pugaran sang shabu, pugaran sang illegal drugs, pugaran sa mga drug pusher, pugaran sa mga drug addict, pugaran sang tanan dalos kalabanan, nga mga pila ka mga abusador, mga adiktos, sila sa may barangay Bakaw nga ini, iway makita nagahambal direktage, nga ining natabo, may involvement ini sa illegal nga droga, pero mga kabistado, lantawan nyo bala, ang kagaina sa kagahon, nagwang balita mga kabistado nga mayara nga biktima sa nga pagkalabo kag ti patay gid ang biktima ang report kay informasyon ano mo nimo abi na hindi pa ideklarar nga patay kay suno sa report kay informasyon nga bulag ang ulo sa lawas hindi kay mo kita naman no mga kabistado di paano mo nabi karon hambalon nga buhi o kunano pa nga dalon pa sa ospital kay nagabulag ng ulo sa lawas sa malipot nga sigilanon mga kabistado, pinpunggulan niya sang ulo nining sang suspect, ang ining biktima, actually, upod yaman gani sa trabaho, kag sa pagkamatuod lang, upod yaman gani, istar sa sulod sang balay, isama lang sila kay listaran, isama lang sila ka kwarto, ay kalainon. Ang report kay informasyon, mga kabistado nga may ara kuno nga nervous breakdown, ang ining suspect nga ini, amo na rason kung nga ang biktima kung ano paglantaw ya sa to pero tiyang suspect nag-ako man nga siyang nagpatay sa sining biktima pero sa gipamangkot siya kung anong rason away na siya nagsabata ang iya man ang ginhambal nga isa iya ginpatay kung siya nga kay ginhalitan niya ako tapos kung ano klase sang halit ang iya ginhambal mga kabistado no so istoryahan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalagad kuha na to ng mga follow-up report ay kang tanan sining insidente mga kabistado tiara naman ay kita gambal nga may direkta nga involved sa illegal drugs ni nakasyabo ang suspect o kunano man nga sa sistema nakainom kunanong sistema da pero ining lugar nga ini mga kabistado lugar ini nga sa diin ara da nagailistar ang iban iya halos in-identify ini siya kakilala ini nga lugar sa mga damo sa mga drug addict damo sa mga drug pusher damo sa mga manugbaligya shabu damo ga negosyo shabu kay isa padang lugar sang una sa ginatawag nila nga sa alias buang o silingon drug estaya buang sang una nga tiyempo basta subo mga galamay nagkalabilin pa ang iban gani nagkagwa na sa prisuan pagbalik nila ara naman liwat nagamamat naman sila liwat baligya dulce mga kabistado nga may unod shabu dira sa may area sang barangay Bakaw sa distrito sang Mandurriao mga kabistado so istoryahan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalaga dai kang mga follow up naton angot sa sining insidente nga ini mga kabistado mga follow up report kagay na makita man nyo ato sining nga live report upod sa ato sining nga mga reporters with kabistadong Aaron Refugio mga kabistado sa live report niya kagaina dito sa may area sang barangay Bakaw sa distrito sang Mandurriao ikaw nagambal kamuti din ang bangkay din ang patay pasensya na kamo basta mga amo nga mga bagay sensitibo hindi namo na mapakita sa kanginan hindi namo na mapakita sa inyo sa video ang itsura sang bangkay kay manti sa report kay informasyon na ginagulgol yung kunutong kwan sa nga biktima to sus Muriones ti grapon ni Santisima malabot nga ginlabo-labo na ginlaslas pa niyang liog kaya mo ng rason nga hindi pwede naton mapakita sa kanginan mapakita sa video ang ining bangkay sang biktima pero ting suspect kagay na pagdakop sa iya para man naka-video gin video sang iya sini nga pagkaisa gin send diri sa amon ang iya sini nga video amon sini nga gin post sa Facebook sang June Kapulot News Live kag sang Radyo Bistado mga kabistado yan tana karon kakuha na to latest nga mga follow up report angot sini diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information iban pa nga mga issues nga atong pagkatalakayon arin pagit alin kita sa syudad sa Iloilo sa ilo kita sa probinsya mga kabistado may sa pagito kapito katuig nga bata nga babae ayo sa
may banwasang instansya ang report nga na sa puwan nga nagahublas wala sang panapto ng bata pagkatapos ini siyang patay. Kita nyo gilang na sa inyo nga paglantaw ining bata ano ni alang ni nga ang bata ni magmatumato nga magkadto to sa lugar kag mangin matay. Bata pitok tuig babae pa naman sa malipot nga sigilanon duha naman ni kabagay ang aton sini nga paraligban kag ato sini nga hibaluon kay nagahublas ang bata nga ginbutang skilid sang pader nga napatay mga kabistado ning bata nga pito ka tuig. Isa ka duha ni kabagay nga aton subong nga hibaluon. Number 1, kung pala ang bata ginimuslan ang tispatyon. Ikaduha, nga ginpatay ang bata sinong ginikanan niya sinisa si Ede ini sa nakita kag sang sano ini siya naglakat sano siya nadula silang balay. Kay ining bata may kabistado nakita skilid sang pader dito sa isak barangay sa banwasang instansya sa probinsya sang Iloilo may kabistado. Kita nyo sang una mga balita nga muna way takbati sila hindi bla mga ano man gawa katuig nga ginbalita naton nga daway sa may insidente nga kasubong sini. Mga kabistado subong nagbalik naman amo nang ginahambal ko sa inyo nga basta gani nga magamit ikaw sang kuko sang agila kung ikaw ikaw magpalakat sa panggobyerno mo. Ako ang tsansa nga magatawhay ang ato sini nga syudad magatawhay ang ato sini nga pungsod. Pero pag once gani mga kabistado nga kun ara ikaw pagkatapos masyado kalawlaw ang pagpalakat sa panggobyerno mo wala na sang kahadlok ang mga krimen ang mga kriminal way sang kahadlok di mo nagakatabo lantawan nyo bala. Ano abing matabo sinanong ano na lang ni karon di nang hostisya sini. Sa una nga time singgit kita sa ginatawag naton nga extrajudicial killing kinahanglan ang mga kwan nga ini mga biktima sang extrajudicial killing nga ini dapat hatagan na sang pagtamo datagan ni sila sang hostisya. Morionis ni garapon ni Santissima igo lang tawon ni ining mga biktima nga ini mga drug pusher mga drug lord mga drug personalities mga nagkalamatay singgit kita hostisya kay biktima sang EJK. Ari abi singgit kamo abi anong ginapangita sini anong pangayoon ta sini bata nga pito ka tuig ang edad inosente gini katama sigurado. Number 1 ning pito ka tuig nga bata mga kabistado no pito ka tuig edad sang bata babae nagahublas tapos na sa puwan patay. Di sa inyo nga paglantaw ano ni siya alang-alang manikaroon nga ibalita tanagin taban sa kaswang o hindi bla alang-alang ni hambal tanagin taban ni katayho gintabang ni ka gintaban ini kaga ginadala sang kapre di bla sang una pa nga chimpo mga tayho mga kapre mga tikbalang mga aswang sang una pa nga chimpo ini mga kabistado pitok tuig edad sang bata ngayon nagahublas sa puwan nga patay. Dira sa may banwa sa instansya daw damo-damo naging sang kriminalidad nga nagalunta dira sa may banwa sa instansya. Kaway gapon masulbar kag way sa kasulbaran daw sa may perti subong ka kuno daw pamatyagan kuno ang northern part of Negros Occidental daw mo subong yung nagapasikat subong when it comes to kriminalidad ang paghambalan damo-damo sa mga wala masulbar nga kaso sa northern part of Negros Occidental mga kabistado o hindi ba na? Number 1 atong chief security to hasta subong way tilaw hostisya to lang payroll kwan ba to payroll snatching bla to tumanyo nga gin-snatch ang payroll mga kabistado sang mga security nga makadto tani sa Masikogon Island kay iswelduhan nila tong mga gwardiya nila to magsakay sa pampot ibingan siya to pinanglutang to patay gito ang isa ka chief security nila nataban pang kwarta nga mga masubra 300,000 pesos namo tong inog-sweldo sa mga gwardiya dito sa mga tinao nila to dito sa Masikogon Island until now may isak bilog wala sa may nadakpan to dumduman nyo may nakabutang dito nga tawo nga nagpangalan nga ngalan niya si Jerry de la Cruz until now si Jerry de la Cruz nanginimo sa nga si Juan de la Cruz magambal ka nga Juan de la Cruz may kabistado mo silingon jando na ay makilala unidentified ikaduha mga kabistado
Arin pagid ang masakit. Ang kaso sang pagpamatay sang mag-amiguhay nga mga bataon nga mga entrepreneur nga pamatay dito sa may barangay Hilya Panian sa Banwa sang istansya man gyapon. Tatlog bilog mga nagkalamatay ito. Si Palibosper number 1. Ang kaso sang Palibosper o kon ginatawag naton nga Task Force Palibosper ning is ITG Palibosper nga ini. Paruhinog, Libaw, Bosque, kag Fernandez. Patay ang tatlo dire magluwas sa kay Paruhinog. Ang tatlo nga mga nagkalamatay amo ni Sanday, Mark Libaw mga kabistado, si inang John Paul Bosque, kag isa mga kabistado nga si Floyd Fernandez. Amo ni sila nga tatlo ang mga nagkalamatay dire. Tingin failan to kaso sa ngaton nga mga pulis. Oriones di garapon ni Santissima. Pamangkot ang mga pulis. Tingala makita nga hindi magpa-interview mga yudi kakak nila ni pamangkuton mo sila parte sa mga monimoto. Nawalo sa Luzon ni magsalabat ni mga yudi kanggaro nila. Kaya nakita naton nga bisan sa ila pa lang mismo nga mga ginpanghimo nga mga affidavit. Sa ila mga ginpanghimo nga mga ginfile nga mga kaso. Mga kabistado, why kami gani nag-una hambal sa aton nga prosecutor. Pero sa mas temprano pa lang na naghambal na kita. Number 1, si Lingko, kabay pa. Naluoy kita sa pamilya Nanday Palibosper, most especially Sanday Libaw Fernandez kag Bosque. Naluoy kita sa pamilya nila. Kay ginharog-harog sang aton nga mga pulis. Sa Iloilo Provincial Police Office ang magpasaka sang kaso, ang tanan-tanan nila nga mga ebidensya nga ginpasaka sa korte, most especially mga kabistado sa aton nga Provincial Prosecutor's Office. Doon say tanan ang istorya sang ila nga mga ginpang file, mga affidavit nga ginpang plastar sa mga witnesses nila. Daw kaangay sang drawing sa papel. Daw pariho lang nga gin-drawing ilang nga mga ginpanghimo nga mga inang kwan nga ilang nga mga inang affidavit sang ilang nga mga witnesses. Pagkatapos pamangkuton mo, ano ang kwan? Anong mga balisya nyo na ipasakahan nyo na kaso? Anong ebidensya nyo? Hindi ka makakuha ebidensya. Ang ambal nila, ang ilang mga ebidensya is tinatawag nila mga kabistado nga circumstantial evidence. Oriones di garapon ni Santissima. Basta circumstantial gani, do parehas naman na nag-drawing kayo. Although nga may ara, gina-okay man lang ng mga circumstantial. Karon amo tong ambal nato na yahay. Luoy kita mga kabistado sa kwan, sa luoy kita sa pamilya sa mga nagkalamatay ni nga mga kabataan o ni mga pamatanon nga ini. Kay man nga silinggid naton daw. Gindismiss ang Provincial Prosecutor's Office mga kabistado ang ginpasaka nga kaso nga murder sa tanan-tanan nga mga suspects. Amo to sang una to, tingala kitang nahadlok maglawag sa mga pangalan ining mga pulis naton nga to sining Iloilo Provincial Police Office. Tingala kita nga hindi sila gusto nga panglawagon ang mga pangalan sini sang mga suspect nila. Kay nahadlok sila nga magbutang sa mga pangalan kag magpanglawag sa mga pangalan. Bisan nakabutang na sa affidavit nga ginfile nila nga kaso, kay hindi nila sigurado nga gipasakaan nila sang kaso amugit. Lantawa kundi dismiss mga kabistado. Hindi kaluluoy to iya ang mga ginpanglawagan sa mga pangalan to. Ato mga kwanto, mga ginpanglawag nga mga pangalan to kay amo to ginpasakaan nila sang kaso. Kaluluoy to. Mayo lang kon maka-update ang aton nga mga pumuluyo nga makapamati sa radyo, makapamati sa mga social media, makalantaw sa mga balita sa telebisyon. Nga maka-update sila nga magambal sila nga ay gindismiss ganito ang kaso ni sino ganito mga pangalan na to. Ay gindismiss ganito ang kaso ni Jebron Paruhino, ang kaso ni Brix Paruhino, kasi no ito Brix o Brix Paruhino, ang kaso ni Michael
Ganito ngalan nila tong duwa to. Ano to man, Christian? Ano to ganito? Mga kabistado, si duha ka mga Michael gali. Ang duha ka mga Michael to nga mapiliri. Isa to si Michael Pura, so isa si Michael Kiatson. Na-dismiss ganito kaso nila to. Kung isa isa pa gini nga ginmulumit lang ngalan niya. Kay gatransaksyon kuno sa sabong. Ano ni pilido es naman Llamado Vincent Lamado Llamado na pinangmitlang na to Gibron Paruino gindala na eskaso lang tawa anong natabo di mayo lang kung maka-update ang aton nga mga pumuloyo sa bilog na ining mga ginpasakaan sang kaso nga murder mga kabistado nalawagan mga pangalan nila sini mayroon ko mga update sila nga na-dismiss ganito but silingo mga wala sila mga sala kay nga di siyempre wala sa may nakita ang korte nga probable cause wala sila sa may nakita nga pag-un nga ebidensya kontra sa mga suspect nga ini ako nagani siling naton mga kabistado na siling ko gidaw ako ginang isa sa mga ginalantaw nato sang pirmiro parang adaan nga siling basi maluoy kita sa pamilya sa mga nagkalabiktiman nga nagkalamatay kay gin garo-garo mga kabistado namin nga term gin garo-garo sang aton sini nga mga pulis ang SITG Palibos Perget gin garo-garo nila ang pagpasaka sang kaso kontra mga kabistado sa sining mga suspect unsik bilog to may ano pa to ka mga jandos wag sa din sila makuha sa mga jandos to basi bila ko ng mga jandos to mo pa to mga pure nga mga suspect mga lima niya nga pabili panigapon nga mga yusinti ng mga lima nga inigin pasakaan sang kaso tingon na nagkala-dismiss lang tawa ano karon ayaw lang gani ni siguro kay nakaintindi ni mga amigo nila ka mga friends nila mga kasimanwa nila kag mga pamilya nila nakaintindi ni subong sila nga amo na gin panglawag mga ngalan nila ni kag gin pasakaan sila sang kasong murder kaya lang kon ma-update ni mga kabistado nga amo na nagkala-dismiss na ni pero iba ni nagkalaguba ng mga pangalan nila ni makon muna nga murder yang kaso tapos hindi basta-basta nga murder kay nga may mga nagkalamatay kag wala labot sila may involved pa nga kwarta kuno mo dali hasta subong ning kwarta di makita to nagimo-himo naman sila istorya Moriones Tigarapon ni Santissima gid sadyagid ang file kuno sang provincial prosecutor hindi man sila maka-file kuno liwat kaso tapos yung dismiss ng file paliwat kamusta nga aton nga mga pulis mga sir ano ni Moriones Tigarapon ni Santissima kamo ay kaduha na kabisis nga napalpak ang inyong nga mga SITG ni ano klase ka mga pagpang-imbestigar inyo man kadako-dako sang kwarta sang gobyerno ang ginagasto sa inyo para ipang training kamo sa mayo ka gusto nga investigasyon Moriones Tigarapon ni Santissima gwa sa inyo sa nga investigasyon puro palpak di patud Tigarapon ni Santissima Uy ko sa pamilya ni Bosque, ni Libaw, kag ni Fernandez mga kabistado. Wala bulan na lubong na tuya sa kwan na lubong na tuya sa wala to. Hindi na sila kaangkon sang ustisya nga matutuod. Hindi na sila makaangkon sang ustisya nga matutuod sa kamatayon. Sininanday Mark Libaw, John Paul Bosque, kag Floyd Fernandez. Wala tsansa ni Mariho ini ang natabo sa kay Claire Jergos man sang nagligat mga kabistado di subong wala yasang may nanabat sa kamatayon sa to ni Claire Jergos kita nyo ikaduha na ini nga kapalpakan nga ginhimo sa mga SITG no ano naman nagalano kamo mga kabistado mga utok nyo din nagkaladto subong ano nga klase ka mga pagpang-imbestigar ni ano klase ka investigasyon ni naghimo-himo kamo ka istorya lang tawa may kalusot sa aton sila nga provincial prosecutor's office sila
Ing sang taga-probinsya, prosecutor sa office, way kami sa may nakita diri nga probable cause. Hina ebidensya, way kami kita diri sang mabaskog nga ebidensya nga nagapakita. Ining mga ining mga ginpasakaan kaso ni mo ni sila mga nagpamatay ning mga biktima ni. Dira nga lang namon kro ni pasaka ang kaso ni kay kita namo di nga daw ay gid sang way galalangot ning ilang nga mga way galalangot ilang nga mga testimonya ning ilang nga mga affidavit ni way galalangot na diyo. Ano lang ni. Ayahay. Kaluluoy ang pamilya sa mga nagkalabiktima ni nga nagkalamatay ayo. Gata subong ni gapangita sang ustisya nga matutuod kag kung sino ang dapat nga magpanabat sa sining kaso sa kamatayon sing tatlo ka mga biktima mga kabistado. Oras naton karon nakalabot kita sa 3 minutos na nakaligad sa alas 12. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information sa katao na sapuan patay pagkakuryente amo ang ginalantaw nga kabangdanan sa iyang kakamatayon. Ni mga kabistadong kwaon naton ang mga balita kag information nagikan karon sa may syudad sang sa probinsya sang Capiz. Lagip na may harap pagin nga aksidente sa salakyan sa banwa sang Saraga. May mga nagkalamatay man. And dito pagin sa may banwa sang Kalinog may aksidente masasalakyan to. May mga nagkalamatay man to. Pwerte kadamo sa mga talagko nga mga balita kag information nga nagaluluntad diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo mga kabistado. So lasta nato na karon diri sa ato sining pagpangalagad diri sa ato sining programa. Shout out nato na ning ato sining mga viewers umpisada sa ato sining mga viewers nga nagapagikupod diri sa aton nga pagpangalagad. Shout out sa kay Joy Montaño watching from Qatar, sa kay Jigger Batawan, kay kabistadong Joshua Hakara sa Merry Christmas, Mercedes Malquerido, sa kay William Dakianan, kay Chris Daniel Giliana or Hiliana, no? Kay Alan Makarimbang, kay Ngodto kabistadong John, kay Teresa Gipo, good morning Idol John, kag sa mga kabistado kay Cindy Pupo, good morning Kirio Kapulot, ingat lagi, Happy Christmas with your family. Shout out man sa kay Mercedes Malquerido, ay kaluoy man dapat may tanod nagaduty kag barangay official kada gabi. Ano na sa mga tanod kag sa mga tanod mga kabistado man. Kaya mga tanod ni mga kabistado ay mani mga sweldo ni. Sa kay Yolanda Diamante, good morning Idol, stay safe always, God bless. Kay Randy Mulabin, I'm watching Lords from San Dionisio, Iloilo. Sa kay sino pang white mabasahan din? Anyway, salamat kayo sa ato sining mga viewers, mga kabistado diri sa aton sining Radio Bistado sa syudad sang Iloilo. Mga naga-monitor. Hello kita mga kabistado sa ato sining kung makita ang aton sining kwanaw nga John Kapulot News Live. Sa ilo kita sa aton sining YouTube channel. Sa kay Ramel Mamilia, good morning Sir John. Patamyaw lang ko sa mga Mamela family kag Verden family sa sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Sa YouTube na to niya nagapatamyaw da na sa ato sining live sa YouTube. Ano kamo kitaon kita sa YouTube channel naton, kitaon mo kita sa ato sining duha ka mga Facebook page, John Kapulot News Live kag ang Radio Bistado. And of course kita nyo man kita sa iban pagin naton sining mga channel, damo ni nga dani mga channel tamo kaya kita gani sa ato sining TikTok channel mga kabistado. And pagid nga mga balita mabasahan man niyo sa aton sining website ang
radiobistado.com.ph. Oras na ton mga kabistado, nakalabo na kita sa 7 minutos na kaliga alas 12. Ang mga balita ngayon na batian ng buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule mga kabistado, mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Ini siya makabulig sa aton sini nga mga benepisyo sa aton nga lawas para sa karaydan sang lawas ta. Muna ginasiling naton sa inyo mga kabistado nga bisan ano sa imo ka manggaranon, bisan ano sa imo ka bilyonaryo. Kung balatianon kay mo, hindi ka mag-enjoy sa imo sini nga pagpangabuhi. Hindi ka man gyapon maka-enjoy kung balatianon ka. Hindi ka man gyapon mag-enjoy kung damo ka balatian. Ma-enjoy lang kita mga kabistado. Bisan wala kita kwarta, bisan pigado kita, bisan makakaon na kita 3 ka beses sa isa ka adlaw. Importante nga ang aton sini nga lawas sa ang magapabilin nga healthy. Kay health is wealth mga kabistado. So paano naton inihimuon? Number 1, pabakuron naton sini nga immune system. Kay isa sa mga makabulig diri sa aton mga kabistado ang makabulig diri sa aton mga kabistado nga makapabakod sa aton sini nga immune system. Wala sang liwan kundi amo ang aton sini nga Ever Young Capsule. Number 1 nga ang Ever Young Capsule. Kaya ang Ever Young Capsule mga kabistado, damo sang benepisyo nga mahatag sa aton. Ang iya sining nga ingrediente nga makita nato, number 1 is pinakadamo sini kag pinakadako nato sini nga benepisyo nga makuha sa iya. Bangod kay nga ang iya sini nga ingrediente nga makuha naton ara da mga kabistado ang pinakadako nga volume sang marine calcium in citrate form. Isa ini ka marine calcium in citrate form nga makabulig ini para sa number 1, firing of neurons o kon pagpitik sang sentido para nga magnami ang electrical signal hin sa aton utok palibot sa bilog naton nga lawas. So kon magnami na mga kabistado ang aton sini nga isa sini sa makabulig sa pagpaayo sa ginabatyag naton nga palaminhod sa lawas ta, palaminhod sa kamot, braso, ug iban pagid nga mga porsyon sang lawas naton. Number 2, heart contractility o kung tawag nga pagpitik sang aton nga tigipusoon. Pinapanami niya ang blood flow sang aton sini nga bilog nga kalawasan para nga magnami ang paglibot sang dugo sa aton sini nga lawas. Was nga magnami ang paglibot sang flow. Sang aton sini nga dugo sa lawas naton mangimanami man ang aton sini nga inang kondisyon sang lawas ta kag makaayo pagid sa pag siyempre once nga nami ang buhi ang dugo ta, buhi man ang lawas ta, pati si Manoy ta. Nga mo na siya. Ang isa pagid diri mga kabistado makahatag siya makabuli sa pagpabaskog sang aton nga mga maskulo. Sunod pagid makabulig pagid siya sa ginatawag naton nga pinakadabes gid diri amo ang cell regeneration o kon ang pagpapali sang aton o kon pagpaayo sa mga na-damage naton nga mga cell. Ang ginatawag naton nga body repair. Amo ni siya kon nga ginatawag niya sa nga Ever Young Capsule. Bangod mga kabistado nga magapabilin nga huben ang aton sini nga lawas. Edad ta lang ang matigulang pero ang aton lawas magapabilin nga huben. Amo ina siya ang isa sa mga sekreto. Amo ang Ever Young Capsule. Bangod sa ginatawag naton nga cell regeneration. Mabulig man ini sa pagpaayo sa aton nga immune system kay ginamarkahan sini ang dapat nga eradicate o kon kinahanglan tapnaon sang aton sini nga mga antibodies. O chilingon siyang nagamarka, siyang nagahambal ka nagapanugid sa nagapanugid sa aton nga antibodies. Ngaoy antibodies may nagsulod diri nga may nagsulod naman diri nga virus. O ara siya naonan tirahan nyo na kay kontrata na nan amo ina may kabistado makabulig ya para nga magpabakod sa ato sing nga immune system. Number 2, dako man ang iya nga mabulig para sa aton nga blood sugar para nga magpanubo sa ato sing nga blood sugar magapauntat sang pagtaas ang ato sing nga blood sugar level kontra diabetes.
Bangod kay ang calcium mga kabistado nagadikta ini sa ato sini nga pancreas nga magpagwa sang insulin para balansihon ang aton sini nga blood sugar. Ang isa pa gid diri ang nagapabakod sa aton nga mga katul-anan, dapat bakod tulan ta labi ko nagaedad na kita. Kay kon may edad na kita kang mabalian kita tulan, laban-laban 3 bulan musdok kita. Kaya nga hindi naman pwede operahan, hindi naman pwede nga ibalik pang tulan naton ti kinalbakod ang tulan ta kung kita ang nagatigulang na. And ang pinaka-the best ni dire kay may mga pamatuod na dire nga ang aton sini nga Ever Young capsule ang makabulig sa pagpaslim sa aton nga lawas. So silingon dako tsansa nga hindi kita aton nga magniwang kay nagabulig siya sa pag-burn sang fats naton para nga madasig ini nga pagwaon sa aton sini nga lawas. Simple nga himuon naton exercise kamo sang healthy living pagkatapos magamit sang Ever Young capsule. Amo nang akon ginahimo, that's why nakita ninyo sa ato sini nga mga pumuluyo sa aton nga mga kauturan nga ato sini nga lawas ti naga-steady lang. Natin nagtambok kita sang una nagkatilaw nga nagtaas sa aton kolesterol. Inhataga na gani kita sang maintenance sang una sang doktor. Kasi nga inom ka sang maintenance kanyan taas ng kolesterol mo. Itsura mo pertik tambok-tambok, dako. Itin may fatty liver ka pa. Una bala, di mga kabistado ang nagbulong sini kang nagkakasini ang aton sini nga exercise healthy living kag Ever Young capsule. Gani tilawin nyo ang Ever Young capsule tested and proven. Imnon naton ini 2 ka kapsula sa kada aga antes kita magkaon. Mga 10 minutos tubtub 15 minutos nga dapat imnon naton ini antes nga magpamahaw mga kabistado. Ang importante gid hindi kamo makainom sini 3 times a day sa mga may edad-edad at sa mga medyo bata-bataon pa hindi kamo makagamit sini mga kabistado 1 capsule 3 times a day. Kung may edad-edad na kita 2 capsules 3 times a day pwede gid. Pero kung daw medyo kapos ang budget hindi man 2 capsule 1 time a day. Sa aga lang imna nyo 2 ka kapsula. Akong ginahimo ka mo man lang na 2 ka kapsula gininom ko kada aga hasta maghapon hasta magabiway na. So steady pulso nga to sini nga pagpangabuhi, steady pulso nga to sini nga immune system. Ever Young capsule bakla nyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Tungod kay ang hambal nila mga kabistado sa Ever Young capsule edad mo lang ang nagatigulang pero ang aton nga kalawasan mga kabistado nagapabilin nga Ever Young Capsule. Ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young capsule, igabalik ang abilidad na maglasig mag-ayo ang guba na cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Ever Young capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Ever Young! Ever Young capsule. Ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Ever Young capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Ever Young! So mga kabistado na batian ang aton sining Ever Young capsule gani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton mga kauturan hindi gyud magkalipat sa paggamit sang Ever Young capsule. Bangod kay ang Ever Young capsule edad mo lang ang nagatigulang apang ang aton kalawasan Ever Young. Bistado! Oras naton mga kabistado nakalabot na kita sa 16 minutos na kaligat sa alas 12. This time, check na nato ang mga balita kag information na gadugay aton sini nga kwaon ang mga pila ka mga kag basahon ang ato sini nga mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga viewers. Pero this time unahon nato na ang mga balita sa ato sini nga mga reporters. Check naton una ang mga balita kag information na gikan na mga kabistado sa ato sini nga mga reporters. Unahon ta ang mga report kag informasyon nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka. Direkta sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz may ara nga nasapuan nga patay nga isa ka mangunguma ti ginapatihan diri nga ang iya sini nga kamatayon ang ginhalinan ini siya ang nakuryente. Bistado! So, check na to na mga balita kag information nagikan na kay kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Bistado! Kabistadong Joshua sa report. Good afternoon. Go ahead.
Good afternoon, Kabisalan John. No? Wala gid na makasalbar sa kamatayon ng isang sa mangunguma matapos nga makuryente patay sa barangay Humagikita, Rojas City. Sa pinalikdan ng ini Kabisalan John nga adlaw pasado alas 10 ng aga, Kabisalan John. Hindi ko maging kilala kay Diego Kapapas sa 31 anyos. Diego Kapapas, 31 anyos sa residente sa nasambit nga barangay. Ginpangayag nga matapos ang pag-spray sa uyapad sa pesticide sa biktima papuli na punta ni Kapitan John Apang at di malasundid nga may live wiring no nga ang area nga punta diin na Kapitan John ginagihan kag ginalsa kag gilayon nga na kuryente kag nagresulta sa kamatayon sa sining ni Kapapas Kapitan John sa karon nagapadayon pang investigasyon sa pulisana angot sa natabo niya nga insidente kag papiyak nga bahin Kapitan John samtang lalaki pinaso naman niya matapos nga ginabok pa banwas ang tigma kapis sa Belgium. Nagapabili sa ospital ang itaya kalalaki matapos nga ginabo pag nag-angko ng sang kapilasan o kung pagkapilas sa nawong sa barangay Parian na banwas ang tigma sa Belgium. Ang biktima pinala sa kay Gary Buday. Gary Buday, 42 anyos kag-residente o kung kagang suspect ang musiya Edwin Rapulo, 53 anyos na ang mga lungsay mga ini residente sa nasambit na barangay Kabisalan John. Sandig sa Sigma Municipal Police Station na samtang nagadayan o kung naganakat-nakat ninyo ang biktima sa balay sa 5-5 ng suspect no, pinali na lang ini na din nagtinggit na dala sa malaing na pinaga Kabisalan John. Pinali nga nagpatunga ang hindi pag-intindihan ay rason kagkamangdanan yung hinali na lang pag nagtuwa sa binangon pag ginlabo sa nawong ang sang suspect ang biktima pag nagresulta sa pagkapilat Kabisalan John. Madatugman nga ginaresponduhan sa kundi padapatan sa rescue team sa pauna nga pagbulong kag gindala sa ospital. Kaya sa karon nakahulong na sa karsel ang Sigma PNP ang suspect para sa nagakaigo nga disposisyon Kabisalan John. Kag sa dugang sining Kabisalan John nga bahin na update nato na sa aton diri nga kanalawran diri sa maya syudad kag probinsya sa Kabisalan John. Kalalawran na sang kapis no nagapabilin sa Diapon na positibo no sa red tide o na paralytic selfish sa Kabisalan John. Nagapabilin na positibo sa paralytic selfish sa Polson o na red tide ang kalalawran sa probinsya sa Kapis. Sandig sa Shellfish Bulletin na 24 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kung BFAR Kabisalan John. Positibo sa Diapon ang sa red tide kag mataas ang positivity level sa kalalawran sa pian ni Vintan ng Sudad sa Rojas, panay President Rojas kag Pinar Kabisalan John. Bangod sini nagapabilin sa o kung nagapabilin nga ginudumilian ang pagkaon sang tanan nga sahi sang pakinato lang sa nasambit nga mga lugar. Bangod ako kag tuman ka peligroso nga dalas pang sinisa ikayong lawas. Mahimo naman nga konsumuhon ang tanan nga mga sahi sang isda, lukos kag alimang nga limpihan kag ugasan sa mayo kag lutoon at sang gusto Kabisalan John. O pwede na gali makaluto subong sang mga paginhason, pwede na. No, Kabisalan John. Sa silingan nato, hugasan lang ko nga ano. Amo na anak ko na sa silingan nato Kabisalan John. Sa Japon tanon kag konsumuhon sa isda lukos kag alimango Kabisalan John. Sa mga isda lang gali kag lukos kag alimango dapat hugasan lang tudo. Yes, kag lipiwan sang todo kag lutoon sa gusto Kabisalan John. Lutoon sang gusto. Ti kun kinilaw abi karon dati hindi na makilaw no. At tama ka na Kabisalan John, todo posibilidad nga may panmangadaan ay si Padil Gaistar mga akong kaisda sa kadagatan yung natunduin nga nakatartinisera. Wala no positibo at red tide ang area sa kadagatan Kabisalan John. Wow. Sa kaduwe-dugay makita sini makakaon kag makadilap sang talaba nyo da ba? Labi na gid ang inyong kwandang inyong diwalda. Paano to sila makapadiwal-diwal sini kay Wayman daw kadugay gid daw chance ta makakaon siya. Lagi chance Kabisalan John nga magkaon subong sa nga patindri sa siyudad. Talaban na lang ana isang kalibong kauno namo na kay why to ya sa kalibo ano abi kay ka mga matyago ka mga dramhak sa inyo da ilabi na gid ang mga nagalistar sa kilid dagat mga dramhak guro. Hindi na Kabisalan. Lantawa ka. Ano ang Kabisalan John? Amo gani na Kabisalan John mga dinidring area sa igal sa may bayon mga dramhak magluwas na Kabisalan John o pag iniaton nga nagplagaton nga pa ang sang information
anatuhoy sa pagnakuha pala kabisa John sini nga ginaibagnan ang balat higad sa baybayon nga na ginatunaan kisa sa pag kuha natin din pag inang gamay-gamay lang hinangin kagulubag yun, no? Signal number 1, nagataas ang liberasyon tubig, darason sa kabangdanan, nagapilakad na amuning turaan sa pagkalumot at hindi tanan-tanan kabisa doon sa itong paligot. Amo na sang resulta sang pagkadaramhak na ninyo, tilan tawa. Kung ikaw lang tanig start sa sudat sang Rojas, okay ko, bilib ko na kay hindi magikuan, di way sang dramhak na, pero kung magamo na nga sa pagkadamo sang dramhak, inyo nga si R, ginadrikta nyo lang da sa ginadrikta nyo sumikilis ang dagat, talin tawa. Kundi nagkakala coliform bacteria, kamo na nagkaikulay bacteria, kamo na. Pagkatapos, nagkalarid tide kamo na, Amugid gabi. kadugay-dugay nga daan na bulngon kag padulaon sang red tide basta nga magtiner na kadugay-dugay na iya madula yung red tide ya. Amugid na kabisa doon John kay asa na siling na to na mumili ka dito ginakuha ng subong o ginahibalo natuhoy sini sa ngaton nga mga kauturan diri sigad sa baybayon na kun pupwede man lang no pakigabahinan nila nga tanihilaman na sang alagaan nga aton nga palibot diri sigad sa baybayon kayang iban sa aton nga mga kauturan diri sa syudad sigad na mo speciality dito doon sigad sa baybayon dili na yan nakahigpo sigad sa baybayon mga kabataan nabiglabaw sa tanan ng mga ginikanan duway gid sang pag disiplina sila nga mga kabataan kabisa doon John. Kita nyo gilang na. Sino nagantos kundi kamo mangyapon da sa mga kwanda ang mga ano ni ang mga salawayon da nga mga malam nga way magasaway nga dira maghaboy sa mga basura sa kilis ang dagat da. Sino nagantos kundi kamo mangyapon kaya ang parangawianan nyo ginhiluan nyo ang parangawianan nyo. Kita nyo gilang na. Yes, sa tama ka na kabisa doon John kaya ang iba na aton nga mga kauturan diri sa aton area nagakuan man no nagapangabay man na kung ano nanuhula lang nila kay ang iban sa aton nga makuturan dili nakasandig ang ilang pagpangabuay ilang pangabuyanan na sa pagpanginhas sa kabisa doon pagdako gid ang epekto sa ilang pangabuyanan na labing labaw sa tanan krisis subong ang area sa kutudin na positibo sa red tide kabisa doon John. Sige. Kabay pa nga madula na ng red tide ka makabalik ni kita sa pagkaon sang tahong, sang talaba, sang diwal, sang punaw, sang litob, sang kagaykay, kag sang iban pagidira nga mga klase sang mga lamang dagat o kon mga pakinhason. Tama ka na kakabay pa kabisa doon no nga taluyan nga magpabili na sa nakadlaw nga magakuha na no magpalungsay na hindi na kita di o kung hindi na mahimo liwat no nga mag red tide pa ang palibot at diri sa syudad sa Rojas. Hindi lang syudad sa Rojas no iban pa gid mga kabanwahanan takop sa probinsya sa Capiz. Sige. Salamat gid Kabistadong Joshua. Report magikan diri sa probinsya sa Capiz po na patrolling si Kabistadong Joshua kasabi kay serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Sa sini nga mga tinion sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag information sa ilo naman kita sa mga balita nagikan naman sa kay Kabistadong Vincent Villano nagikan sa probinsya sang Iloilo. Check na to na mga balita may kang tanan sining kaso mga kabistado sang sapo sang isa ka bangkay sang bata nga 7 ka tuig nga babae ang gin-report nga nasapuan dito sa may area sang Banwa sang istansya. Ano ang investigasyon sang aton nga mga pulis? Lakip na ang aksidente sa may Banwa sang Saraga may napatay. I-check na to na mga balita kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Kabistadong Vincent sa report may ngapon, go ahead. May ngapon na Kabistadong John. Isa ka vehicular accident ang natabo mga alas 2 inidya ang takna sang aga dira sa Maya Barangay Sambag Saraga Iloilo kung sa diin ginkamatay gid ini sing isa ka backrider kag pagkasamad sang duha ka mga pasahero nga angkas ni Kabistadong John no. So ang mga biktima diri ang ginkilala kay Jeremy Puertoriano 23 anyos amo ini ang driver kag residente ini sang barangay Halawod Sur sa Saraga Iloilo. Ang mga angkas ini Kabistadong John amo sanday Vivian
Milayog, 23 anyos, residente man sa nga barangay Halawod Sur, kag Gladys Ana Ponsaran, 23 anyos, kag residente sang San Juan, Pututan, Iloilo. So amo ini siya ang ginadeklarar nga dead on arrival. Sa aton pagpakigangot kay Police Lieutenant Rafi Senieres, ang hepe sang Saraga Municipal Police Station, nagapauli na naikuntani ang ining mga biktima halin sa banwas ang Saragano kag padulong ni sa may bahin niya sang Bangga Bante sang pag-abot nila sa may barangay Sambag bala sa may sa may White Heaven dabalang area sa pangla sa may patio bala Tarong John dira kag nakadulog ang ila ginasakyan nga motorsiklo rason nga ti inigid no umapok ang ila sini nga motorsiklo kay tinadulaan sang kontrol ang driver rason nga nagpalabog man ining mga ining mga pasahero sa sining motorsiklo kabisadong John. So bangod sang tuman nga nga impact kabisadong John kay Peter munog ang ulan. So ginsulay nila ang ulan kabisadong John. So that's why nakadanlog siguro kay tinga mo to na out balance. So nakangkon sang mga kapilasan sa magkatuway nga lawas ining mga biktima apang ining isa ka angkas niya ang natamaan kay may fatal ini siya nga pila sa ulo kabisadong John. Rason nga amo ini ang iyagid kamatay kabisadong John no. So ang napatay ni amo ning angkas o kon naga-drive. Angkas ini siya kabisadong John. Pila ka bilog sila? Ini sila. Ining si Jeremy kag ining napatay. Apang kay kagang isa ka angkas nila. So bali amo ni natabo sa lugyan niya. Bochilingon apat sila gasakay sa motor. Tatlo ang isa doon. Tatlo. Driver tatlo, isa ka driver kag duha ka mga nagaangkas. So amo ni ang no. So dala sila sa may bayan niya sang Barutak Nuevo District Hospital apang tigin deklarar ining si Gladys Ana Ponsaran nga dead on arrival kabisadong John. Sa karon ang mga pulisan gyapon naga-conduct pa sa investigation kay hindi pa ma-establisher kung ano gid ang nanging kabangdanan sa sining kuan mo sa sining aksidente kay nalantaw nila to ang damol nga ulan kagin pamangkot nato ni sir ang status ng driver nakainom or whatsoever din siling niya wala pa hindi pa ma-determine kung nakainom ang driver kabisadong John rason sa ilang sini nga pagkadisgrasya dira sa may bahin niya sang Saraga Iloilo kabisadong John. Samtang isa ka bata nga 7 ka tuig ang nasapwan nga hublas kag wala na sang kabuhi dira sa may barangay Gogo Estancial Iloilo mata kagabi no mga alas 8 ang takna sang gabi. So no sa investigasyon initial sa aton sining mga kapulisan nga nagalagaw-lagaw ining 18 anyos nga or 16 anyos nga minor de edad sa may area sang masapwan ni ining isa ka 7 ka tuig nga bata nga nagahigdaon o naghamyangon sa kahilamunan kag wala na sing so wala na sing panapot nga paidalom nga kabisadong John sang iyang lawas. So ginapatihan sa karon sa aton sa pamilya nga ginhimuslan anay ang bata antes ginapok or gintapok dira sa area kabisadong John. Kag sa latest nga investigation may nakita nga mga pila sa ulo ang bata nga posible lang o ginlampusan or ginlampos ining bata kabisadong John nga rason man pang iya sini nga kamatayon. So kay nagpadulong ang grupo sang aton sini nga scene of the crime operative agod magbuligman sa istansya Municipal Police Station agod nga ma-imbestigahan sang madalom ining kamatayon sang isa ka 7 ka tuig nga bata nga nasapwan sa kilid sang isa ka kudal sang isa ka cellular cell site kabisadong John dira sa may Banwa sang istansya Iloilo. Ang pamilya nakasugid kon sang sano nadula ang bata. So sa pamilya nga bali do nadula ini siya kahapon. Kag wala na sa ang hapon kag wala na nakapauli pagka gabi sa muna gid pangita kag dito nasapwan sang sining 16 anyos nga minor de edad ining bata nga naghigda sa may
kahilamunan nga malapit man kagaling kang lugar kabisadong John do medyo madabong bala ang mga hilamon then may mga kasagingan so dira gin nga tapok ini nga bata kabisadong John So, sa karo ang bangkay subong is subject for autopsy. investigation And dapat mabalaan kung kay man kapating pamilya nga ini siya ang himuslan may posibilidad ng dispatyon kag may pila sa iyang ulo nga ginalantaw nga ginagi sang paglampos. oo kadira kag paglampos o kondo gin hungod bala nga ngikuan nga Ginbunggo. bunggo ining tulo sang bata kabisadong John so that's why ginapadalman pa karon sa aton sining Estancia Municipal Police Station Ahay. kung ano gid ang posible nangin rason sang kamatayon sa ang sining biktima kabisadong John kag dito man ang bulig sang scene of the crime operative agod na magdugang augment sa sining aton sining Estancia Municipal Police Station may kantanan sa kamatayon sa sining 7 ka tuig nga bata kabisadong John. Sa background sang biktima, way pakita kay balo kung pila sila ka magulutod, Wala pa. Ang ginikanan niya ano ang trabaho kag kung pero dra gid sila gi-star sa lapit man lang sa area nga nasapuan ang bangkay. Dira gid sila residente gid sila kabisadong John sa among nga lugar. Sige. So amo ni ang madulong naton nga report direkta diri sa may probinsya sa Iloilo. Ini si kabisadong Vincent Beriano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Biliano mga kabistado maikang tanan sinisang inang nasapuan nga bangkay sang bata no 7 ka tuig parang edad bata ang babae may lampos o may agi sang ginapatihan lampos sa iya sini nga ulo nga mo ning kabangdanan sang iya sini nga kamatayon may posibilidad and hublas ang bata no waay sang pinapton pa inalom amo ni kun nga ang gusto sang pamilya nga ipa-autopsy ining bangkay sang biktima para balaan kun bala ini siya ang ginhimuslan antes nga pagapatyon kita nyo gila na kung ano nasubong ka tunto sa mga tawo sang una waay ni no sang time sa una Tatay Digong laka ka sa kita makabati ka makakuha sa balita nga kasubong sini. Mga kabistado, laka-laka na kay nga ti ang mga kriminal nagapanago, nahadlok ang mga kriminal nga magwa so nagapalanago ang mga kriminal. Number 2, ang mga drug addict nagapanago man kagway na tsansa nga magkagamit sang shabu kay tungod nga ang mga kriminal nga manugbaligya sang shabu nagapanago hindi sila baligya. Kay nahadlok sila sa mga miyembro sang EJK tubla atong mga assassin mga nagapamatay ng panumba bla to sang mga kriminal. Nahadlokan nila. Nga sa diin amo man ini ang nakapatawhay sang aton sini nga probinsya, syudad kag bilog nga pungsod. Ang sang time ni Tatay Digong ti subong kay nagkaladula na ni. Subong mga kabistado wala naman liwat sang katahap, wala naman liwat sang kahadlok, wala naman liwat sang ginhimo nga o sang ginahimo nga kasubong sini nga insidente. Or kasubong sini nga ang mga kriminal ginapanghalid ng silidalan. Mga kriminal ginapanglabayan na ginapangtumba. Why na sang nagakatabo nga mo ni. Amo na ang rason kung nga sila naman ang gagwa subong kag ari ang mga biktima nila. Lantawan nyo. Inosente ang mga nagkalabiktima. Isa diri sang makaluluoy nga inosente kining 7 ka tuig nga bata ano ayhan panimuot sinisang bata nga ini. Hamakon mo na masarangan mo imo ang 7 ka tuig nga bata kung panalitan nga mangin matuod gid man nga ginhimuslan ini. Hamakon mo 7 ka tuig nga bata himuslan mo imo pagkatapos patyon mo pa. Tawa bra kung tarong utok sinisang suspek, kung tarong utok sang tunto nga ni. Nga naghimo sinisang krimen nga ini mga kabistado. No? Te? So daw hindi naton ma-picture out kung pananglitan nga kung nga nahimo ini
kung matarong utok sinisang tao nga naghimo sang krimen nga ini, hindi yan ipagimuon. Pistado! O chingon laban-laban, nakakarga naman ni pila ka gatos, guro ka gramo nga shabu. Pistado! Ang nakarga sining tunto nga ini. Pistado! Kay mga kabistado, kung tarong utok mo, formal ka kasi ka utok, bisan tunto ka pa, dungol ka pa. Pero, mga kabistado, kung tarong ang utok mo, hindi mo ni paghimuon ang krimen nga ini, tungod kay bata ang biktima, inosinting bata, no? Kung tarong ang utok mo. Pistado! Kalipot nga sila ng utok, yung sinilaban-laban. Pistado! Kaya sining suspect nga ini, nagabalingaso ka, nagabalingag ng utok, yung sinilaban-laban. Pistado! Unang rason kung nga ginhimo niya ang krimen nga ini sa pagpatay sa sining bata nga nagapangidaron sang 7 ka tuig, di hamak nga masyado ka inosinting nga klase sang bata. Ha? So, amo na mga kabistado ang aton subong gusto nga i-follow up. Pistado! Kay hibaloon naton ini, no? Gusto naton pangitaon ning pamilya kagang Pistado! Ning ginikanan sang sining biktima. Pistado! Pamilya sang biktima nga ini parang balaan naton kun bala ang bata nila nuras naghalin sila balay, no? Singsan na diskubrihan nga wala ng bata. Pistado! Kag inang paano na nakita. Pistado! So, mo ina may kabistado ato sining hibaloon kag Pistado! I-check ang may kang tanan sini. Pistado! Subong mga tinawon i-check naton anay mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Pistado! Latest nga follow up report sining bangkay man nga nasa puan nga ginutdan sang liog to sa kuano. Sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao. Pistado! And mga latest pagin nga mga follow up report may kang tanan sa nagpinalupog to gabi ito sa may Veterans Village, pero iya nga balay ito, gin-strapping man kagabi. Pistado! O ginasang kagahon, no? Pistado! I-check na to na mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Pistado! Kabistadong Aaron, sa report, may hapon, go ahead. Yes, kabistadong John. Subong nga po, no? Ako na kayo nasa ngaga, may nagluntad nga hacking incident. Ako na pagpangnabo sa isa ka persona. No? Kaya inalasing ko sang aga sa may, sa may zone 6, Sitio Kawayan, Sitio Kanipayan, Barangay Bakhaw, sa distrito naman niya sa Mandurriao, kabisadong John. Ang suspect, ang ginakilala kay Rafi Clemente, E. Claudio, 26 anyos, tag residente sang Barangay Damirez, Haniway, Iloilo. Samtang ang biktima, ang kabisadong John, ang ginhingaddan nga kay alias sa Ricky, no? Kaya padayon pa din ang investigasyon sa aton mga kapulisan. Yari ang ibang mga detalye. Sunod rin sa area, no, pagkanto naton, kaina mga alas 4, tubtob alas 5 sang kaagahon, may nabatian ang mga pumuluyo, no, nagasinggit sang tabang Gaylibion ining si alias Ricky, no, kami nabatian sila nga do lagapok kag amo na to gali kabisadong John, nga ginatawag sini, chop-chop na ang iyang ulo kag tuwag sini kasubong man ang iyang wala kag tuo, no, nga ano pa sini nga butkon bisadong John. So ang gingamit rin sang suspect ining butcher knife kabisadong John ang ginapang nasa sa Ritson. Wow. No? Kaya sa pagpungusisa din natin dito sa lugar, ang ining puluyan ang ginapanagyahan ni Hiro Hibiona. Hiro Hibiona ang isa ka negosyante. Hindi ni Hibiona lang. Hibiona lang ang kabisadong John. Okay, sige. Okay. Ining si Sir Hibiona ang may negosyo ining siya, no, nga litsunan sang mga manok, no. Tapos ang ini duha ka persona sini si alias Ricky nga biktima kag suspect nga si Rapi ang mag-upod sa obra kag sila ang isa lang ka kwarto, no, sa dalom balay nila, isa lang sa sini ginatulugan kabisadong John. Okay. Kag sa pagkangasika pag naton dito sa lugar, ginapasuni, no, sang pamuluyo dito. May diferensya, ginapasuni, may diferensya sa panghuna-una o kon pamisaron ining suspect nga si Rafi
kabistadong John. Oo. Botchilingon, kung may diferensya sa tinga nga nakatrabaho pa na sa kwanaw, sa inang litsunan. Amo man ni ang kabistadong John, ang sorya-sorya dito sa lugar, ginapasuni nga may sakit ini siya sa may paminsaro ini siya. Actually, ining suspect, tuwag siya tatlo lang na ini siya kaadlaw nga nag-silo dira sa balay sang yang amo nga si Sir Hiro Hibiona, kagasamtang si alias Ricky ang biktima, isa na ini siya kabulan sa may area kabistadong John. Tapos okay. Proceed. Okay. Pag ano naton to kay na, medyo madugay kita to no. Ining si alias Ricky, ining biktima kabisadong John, no? Kag si Rafi, may daan sila kuno nga nga hiligot anon, so kuno may away-away ini sila nga duwa, hindi sila magkasundo bala kabisadong John, sa wala mahibaluan nga rason. Kag nakapati man kita dito sa storya sa mga pumuluyo, mismo malapit man sa ila nga ginadayunan nga tuwag sini nagmit lang nga daan si alias Ricky nga patyon niya si Claudio pangod ni nga may away sila personal nga away sila nga duwa apang sa nga kaagahon sa alas 4 didre na no nagsiagit sang tabang si si alias Ricky kagamunan nino ang ginhimo nga krimen ni alias Rafi sa Kapisadong John. So ginapatihan nga may posibilidad gakatulog ini ang biktima kag ginlabo sang sining suspect. Yes, Kapisadong John. Oh. Okay. So at least ang suspect nadakpan man sa aton nga mga pulis. Daway man sa nalagyo yan no? Yes, wala siya nalagyo Kapisadong John. Makita naton sa video nga ginsend sa aton sang aton nga supporter ang nagapungko lang siya kag may dugo ang iya kamot do relax lang siya do hindi mo makita siya Kabisadong John ang paghinulsol nga pagbuhat sadto sang amo nga krimen no kag nagamba sa gani sa mga kapulisan naton nga Kabisadong John ma-surrender ko nag-relax naman siya kag nagpapungko na lang to sa atubang sang aton mga kapulisan. Okay. So hasta subong hindi pagid mabalaan kung ano gid ang rason kung nga ginpatay niya ning upod yan eh. Yes, Kabisadong John. Kag sa subong nga ni Kabisadong John bag wala kita dito halin, ha? Ara mo to sa gyapon ang lawas sa sining biktima kag ginaulat-ulat talaga to gani kung sino nga punerarya actually kay inapon ni ama ko mo na 5 na tabo ko subong nga tig panagana na wala man sa gyapon sining nga punerarya nga abot no agud kwa. Way pagid makwa to sang kwan, way pa to makwa sang funeral car. Wala pa to Kabisadong John kag kasubong man no wala man sa gyapon dito kakadto ang tuwag sining pamilya sa biktima. Sa ginuntaran sang ining insidente Kabisadong John. Kay ang ngalan niya alias Ricky lang, di pa base kung pwede na mga makwa ang ngalan kay apelyido kag para ma-announce ta. Parang at least base mang pamilya makabalo kay ti paano na karong balaan nga ila membro sa pamilya na napatay kay way man to apelyido. Gani Kabisadong John. Kay amo man forward sa aton. Kani amo nang ihambal sa pulis, dapat kuan na ihambal ikwaon na sa pulis kag announce ang ngalan kag apelyido sa biktima. Yes, Kabisadong John no. Ari no may laragway dire no bago na nagabot. Kining si alias Ricky, Ricky Pizarro. Pizarro ya apelyido. Ricky Pizarro. Ricky Pizarro Ibasquez, 32 anyos, residente sang Hines, Interior, Cabatuan, Iloilo. Taga-Cabatuan man gali, lapit man sa Niway. Yes, Kabisadong John. So liwat, anong ngalan niya to? Ricky Pizarro. Pizarro? Ibasquez, 32 anyos. Taga Hines, Cabatuan. Hines Interior, Cabatuan. Okay. Sige. So, nagbulag ang ulo sa lawas ko, no? Nagbulag din sa Kabisadong John. Naguro ko nga ang daw ay pa makuha dayon na sang taga funeral car kay siyempre
Daway siyang may ano nila naman, topic na na, sus mo Yunis, mga klase. Depende ini sa mga manog natungdan sa ni Kabisadong John kung ano sa ni yang ilang nga diskarte, kung paano ini magtabid, ining nagbulag nga ulo ka, duwa ka botkon, sang ining biktima. Okay. Sige. So, at least ang suspect, ara naman na priso, ito yung plano nila na sa suspect na ipabulong pa na kayo ang ambal nila nga daw medyo may nervous breakdown corona. Ati amo nang ginabalambal diri sang palibot kay na dito sa may Barangay Bakaw. Ati wala pa man diri sang clarification o clarification sang psychologist o kon psychiatrist. So hindi ginaton siya matumod nga siya ginman ang may sakit sa pang una-una Kabisadong John. Pero kung istoryahon mo siya, gambal man siya nga masurinder siya. Naamo ginangambal niya mismo sa atubang sang ato niya mga otoridad Kabisadong John. Okay. Sige, sa piyak nga bahin, atong strapping kagay na to, nung latest nga follow-up to, balay ko nun hiruta atong strapping to? Yes, Bao. Amo na Kabisado yun. Kaina, nagresponde kita to mga tuwag sila, kita banta. Alas 3, kagahon? Alas 2. Amo alas 2? Dila-dila Kabisado yun. May isa sa lalaki nga nagasakay siya motorsiklo, mas ang nga motorsiklo Kabisado yun, nga may shoulder bag siya nga nahamtang mismo sa tubang nga sila. Tapos dito nakasokbet, ining wala may baluan nga armas lutang. Nagpundo siya sa pila ka minuto dito sa atubang mismo sa balay ni Cecilia Hirota. Kag ginpaluktan ini ang iya nga atubang nga porsyon sa iya nga balay, pang-apat sa ason nga lupok. Kag ini si Mojsko, asang nakatuan naton to si Ma'am Hirota, gagkurog-kurog siya nga nagalumaw-lumaw. Kay mga nakibot siya. Nakibot siya sa lupok diri sang tuwag sini sang armas lutang. Igo dito ang malapit sa iya ginahigdaan, maigo dito. So, sa nakibot siya, ginsikyar yang agtang, gunugani ang Kabisadong John. May sibigo na siya? May silas, yang agtang, sikap yung muna. Kaya ang balibas si Agsik lang, kag wala man, kag nabugtaw ini siya, kag kasubong ng isang iyang abana, kag naghambal ini si Cecilia Hirota, na abi, pamakbuaan ko na din. So, ginabala mo siya sa iyang abana, kaya hindi anay magwa. Kaya pasagwa ang nagtiro. So, sa naglakat na, balik-balik ay ini ginagwaan, ginsikyar, kag wala na ang lalaki ini sa motorsiklo malasig ang iyang palagyo sa wala nga may baluan nga direksyon sa Kabissadong John. So, do may mga ginpag-missionar to gina sa interview ang ining si Mrs. Hiruta. Ano si ang atong Hiruta nga nagpinalupok to sa may veterans village to, no to bata nila to? Yes, Kabissadong John, no. Ang sugpon dira sa nagpadayon naton yung interview, gin-open up ini sa aton ni Ma'am Cecilia. Siling niya ining bata niya, si Sir Donel, nagpadulong dito sa Veterans Village. Ay, tawag sinin, may ginhaboy to siya, dumaging katuan sa something dito, ginhaboy siya sa botelya. So that's why, nangakig ini si Sir Donel, nagbalik sila puloyan, amo na naging sokbete siguro diri ang wala may baluan niya kalibre sa armas lutang. Kaya nagpadulong dito sa lugar kag nagpinalupok man. So ginaako man din ni Ma'am Cecilia nga bata yagin man nga nagpalupok. So karon amo na ini tuwag sini suno man kay Ma'am Cecilia, no? Nagbalos, dagwa man mismo sa baba yan nga nagbalos ang iya kontra nga ginpalukpa niya sa may Veterans Village sa may City Proper sa Kabissadong John. So, ay man sa maging missionar nga pangalan to kung sino tong kontraya to? Wala man naging mention ini si Ma'am Cecilia. Pero sa ngin papangkot naton siya, ano ni si Sir Donel sa ginpalupok ito, kung nagpalupok to siya sa Karmasotang sa may veterans, ginpasakaan ini siya sang kaso. So, ginako naman Kabissadong John, ginpasakaan ini siya sang kaso, o kung ginpasakaan ang iyang bata sang kaso, kag subong wala sa iya puloyan ang iya nga bata, no? Minado man siya no nagapanago kag tuwag sini nagapaabot man siya no sang waran sang iya nga bata Kabissadong John. Okay. So may ginatumod sila nga daw amo tong kontra sang bata ya nga hambal ya daw amo guro tong ang nagbayad para nga palukpan ng ilang balay da?
Amo na no, katuan pa naton na sa dili nga Badugay kabisadong John. Oo. Ang balo naton ang muna nga bahin. Mm. Kabisado John no kay Oh, Ah, in fairness to sa ano, gintumod to ni Cecilia to Hiruta, pasabtot naman to kay daw nagreklamo sila niya nga kami pa si Bangda nila nga perti na yung kahadlok namon ni ginakurog na miganit sang pinalupok sang bata ya de. yes, yes then kabisado John no. Okay. Katuan man na siya naton, tinguhan Mm. naton siya no nga mapakigbahi man ang iyang side. No, Mm. agad malimpyo ang iyang pangalan Mm. sa atong mga publiko. Sige. Yes, kabisado John no. Amo ni nakuha nato nga balita sa distrito sang Mandurriaga, partikular sa may barangay Bacau kag bandayan kabisado John ang update rin sa pagstrating sa Barangay Sicilia kag sabat sa iya gin pasibangdan. Ikan rin sa may syudad sang Iloilo. Ako si kabisadong Aaron Arrepoyo. Basta balita ng serbisyo publiko, Radyo Bistato. Oh, salamat kit sa report kay informasyon ang gikan kay kabistadong Aaron Rifuyo. May kantanan sa sining mga follow-up na pertek damo nga mga balita nga mga ni pang tulungan ni kabistadong Aaron Rifuyo ining kagayna sang kaagahon to pinalupok to sa may gin-strapping tong balay ni kuano ni Cecilia mag-asawa nga si Cecilia Rifuyo to ay si Cecilia Hiruta gali may ginmitlang to siya nga daw ngalan sang bata no sang o ngalan sang suspect nga mo kuno ang may posibilidad nagbayad para nga katuon balay nila to sa may barangay MacArthur sa La Paz agod nga strapingon kay nasang kagahon so ma-react ini ang pamilya sang mitlang ni Cecilia Hiruta taon naton kung ano ang mga latest nga development kung anong mga follow up sini angot sa sini mga kabistado no lato-lato nyo na kay masabat na sang kwan ari na nagsinabtanay natin aton nga pamangkot na aton nga mga pulis anong plano nyo gasinabtanay no mga kabistado sos Muriones so mga tiempon digong ni mangkot dayon na si digong mong bakit buhay pa to malaban mangkot na si digong dayon niya bakit buhay pa ito mga taong ganitong ugali bakit buhay pa ito yung ibig sabihin bakit nasa labas pa yan dapat nandun yan sa bilangguan ay Muriones tigarapon isantissima ho okay ayos so ala sige daligi lang kay shoutout nato na nato sini nga mga iban pa nga mga viewers no diri sa ato sini nga pagpangalagad sa June Kapulot News Live sa kay Ram Castor. Hello, good morning. Pwede ko ka-report sa imo about sa ano to man? Dulao. Basahon taliwat karon basi makita taman liwat no. Sa kay Peter Standarte, sa kay Joe Endler, shout out lang dira sa kay Mary Rose Gregorio sa Super. Merry Christmas dira sa inyo tanan-tanan especially sa kay Go Go, okay? Kay Vandred Lemore. Pa-shoutout Idol John kag pabati sa akon happy birthday. Salamat kid. Oy, birthday mo gali subong. Sige happy birthday sa kay Vandred Lemore. Happy birthday. Sa kay Maui Vinzon ayong hapon shoutout. Sa kay Eliseo Pagsugiron Jr. shoutout man kay Dailin Gamuza. Shout out kay Ram Castor. Regalio ambalyo. About sa mga 4-piece idol, kay adlaw-adlaw nagatungits lang sila or nagasugal. Idol mga ATM nanda, ginaprinda nanda idol. Mayad buhaton kadya. Idol tani manotis mo man. Sige be. I-send sa akon abing lugar. Anong nga barangay, anong nga banwa, kag sa diin nga purok o kung ano nga mga lugar ni kay katuon namo ni, no? Kag videohon, kinanglan ni hatag mo gid sa amon ang kumpleto kag insakto kag detalye nga detalye nga informasyon gaan mo kami skits para nga kadtuan naton kag videohon. Pero kung ikaw gani kung pwede mo man na ma-video taguon mo lang, i-video mo samtang ka panahoros la, no? Kag i-send sa amon di kay para nga makuhaan namon sang balasihan para nga ma-report naton ini sa aton sini nga gobyerno
kay para makakasila sa ila sini nga 4-piece. Kakason tani sa 4-piece magamuni, makon mo kwarta sa gobyerno ipanahor sa mga tunto nila. Okay? O sige, si Ira, si AJ, good noon Sir John, pa-shout out sa family Kasumpang sa Banati and advance Merry Christmas. Watching from Uman. Ba, grabe Kay Laila Altelio Hiroche, shout out man. Kay Verna Salvilla, unay ad sa imo program idol, basta ikaw ga live, damo-damo gidya ads. Ati Chamba At least makadugang-dugang na sa amon nga pang Christmas party sa kwan. Lapit na lang amon Christmas party So, inang may pagkahiwaton nga Christmas party ang Radyo Bistado team, no? Ti lapit naman lang ti yadi pa na makadugang-dugang sa amon Christmas party nga gulugalastuhon namon sa Christmas party. Okay, kay Berna Salvilla, kay Laila Altelio Hiroche, maayo patyon man ang nagpatay no sa bata. Bangag na idol nahimo sina ang nahimo sina ragay nga kamatayon. Okay. Sakay sino pa? Sir John daw kasubo mamati sa imo subong programa kay ang inyo balita puro mga patay. Gani puro mga patay kag mga minaoy yung mga mauyon man ding ibandio. Sa din pa sino pang white tama shout out okay sa Yolanda Diamante no, thank you sa aton sining viewers sa GCNL o kung sa June Kapulot News Live sa Radyo Bistado may nabilin pa din naton nga mga viewers kay Rodney Mulabin watching from San Dionisio Iloilo, kay Mercedes Malquerido sa kay Rodney Mulabin hindi na pwede mag-file sang kaso. Ya ko na dismiss na ang parihas sina nga kaso. Ya ang gwa sina double jeopardy ina. Tingambal gani nila nga kon may makuha na sila nga kumplito kag konkreto nga mga ebidensya, pwede ko na sila maka-file liwat. Kaluoy lang sa mga pamilya, wala gid hustisya ang mga kabataan nga nagkalamatay. Amo gid. Kailangan pag pulis ka, may ihibalo kita sa criminal law para mabalaan kung paano mag-file ng kaso sa korte. Di daw tuon man na sila. Hindi bala may mga criminal law man na sila. Hindi siyempre criminology man na sila mo, no? May iba sila. Kalabanan nga mga pulis nga criminology student man, di ba? Di kabalo na sila sa criminal law, Mga kabistado, si Cindy Pupo watching from Athens, Greece. Thank you. Mayong hapon lang da si mo, adlaw da sa kay Cindy Pupo, no? Sa Greece. Kay sino pang ibande, kay Joy Palmes Umambing, siling ni Randy Mulabin niya tani ang pamilya sang mga pamatanon sa NBI ngayo sila bulig para maagom nila ang hustisya. Actually, arang NBI, naka-intrang NBI. Pero ang nag-file sini sang kaso subong, amo ang SITJ, kay sila ang gintulinan sini. Tang NBI, nagabulig man lang. Gabulig man lang ang NBI sa pag-imbestigar. Pero, ang NBI daw ay pa yan nag-file sang kaso. Kay ang SITJ, amo gintulinan nga mag-file sang kaso. Kay Maricel Burata Bonita, mayong hapon, mga buwisit ng mga naghimo sang yun patula, wala konsensya mga buwisit nila, no? Akig-aki si Teresa Gipo sa nagpatay sa sining biktima may kabistado nga bata, no? Ning bata nga babae 7 tuig. Kay Alin Gayuma mayong odto Sir John, Merry Christmas. Okay. Iban pa nga mga mensahe sa kay Links Morales Gatso. Pasensya gid sa kay Maricel Borata Bonita, hindi ko na mabasa imo nga mensaya kay daw strong language, no? Ibo sila gingamit. Sa kay Links Morales Gatso, thank you so much, no? Sa ginsend nga star. Kay sino pa? O sino pa ng Waida? Si Joshua Hakal niya, mga tahor gid. Mga tahor gani. Okay So daw lang na ang party sa kuan party sa 4-piece bla to. Mga tahor gid dapat na kakaso ng ila sini nga mga 4-piece.
Kay nga ang gobyerno pagwa sang kwarta kag nakapertenecer ini sa 4-piece para nga ibinipisyo para ini sa mga kabataan, para sa pagpaeskwela sa mga kabataan. Ang inyo ginkuha nyong kwarta sa mga kabataan kag ipanahon nga mga tuntok mo, tinami klase nga mga ginikanan ni. Amo ning nami pang kakaso ng ilang nga mga 4-piece mga kabistado kay nga kaluluoy aton gobyerno. Isipa bala ginhimo na kamo gani nga mga tamaran nga mga yudikaka kamo, gitinamad na kamo pungko mo sa balay nyo, hindi kamo mag-ubrada. Tungod kay may ginapaabot kamo kada quarter, may ginapaabot kamo halin sa gobyerno. Pagkatapos, kumo kay nakita nyo amo na, ikwaon yung kwarta sa ligan nyo, imuon nyo, ipanahor nyo pa nga mga tuntok mo. Dapat sini amo ni ang dapat makalabot sa kay Secretary Erwin Tulfo. Para nga pangkakason kamo sa listahan nga mga miyembro sang 4-piece. Damo pa sang mga nagahangla diri nga mangin member man sang 4-piece. Para nga ini sila makatilaw man siyang makaago man sang ayuda para sa pagpaeskwela sa ilang mga kabataan. Tapos kamo ang ginhatagan prioridad kay mga pigado, hambal nyo ay kamo pigado, ay kamo mga obra, mga tunto kamo, pagkatapos ipanahor yung kwarta sang pumuluyo nga mga yudikaka kamo. O i-video na gani sa ato sining complainant nga naghatag si mensahe dire. Pagitay diyan nga ma-video mo kagatag sa amon di, may na kay parang balanta pagkatapos. Sabi isen sa amon ng mga pangalan kag apelyido sini kay verify namon kung 4-piece members kin man sila. Kay may listahan man ang aton sining gobyerno provincial. Ilabi na gini ato sining regional office ang DSWD. Kay listahan na sila sa mga members ang 4-piece mga kabistado. Ayos, wala sige. Doon nga lang na chimpo diri sa ato sining pagpangalaga nini magkalipat sa paggamit sang Vitalangs capsule. Ang Vitalangs capsule mga kabistado ang isa sa mga makabulig sa aton baga para sa makauturan naton nga may mga problema sa baga, may problema sa aton respiratory system kung mga sa mga manog sigarilyo sa mga may asthma, may TB kag iban pagid nga mga problema sa baga mga kabistado, gamit kita sang Vitalangs capsule. Ang Vitalangs capsule ang mabakal naton sa mga butika malapit sa aton lugar. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa aton yung mga kalalakinhan nga medyo mahina na si Manoy, hindi na magkabalaka. Yari ang solusyon, Bravo Food Supplement Capsule for Men. Baklan ninyo na sa mga butika malapit sa inyo lugar. Dawala nga lang na tiyempo diri sa ato sining pagpangalagad. Salamat kid sa inyo sining pagpag-upo diri sa ato sining pagpangalagad sa ngalan sang aton nga mga katapo sang bilog nga puwersa sang Radyo Bistado. Upod sa kay kabistadong Joshua Haka, kabistadong Vincent Villano, kay kabistadong Bonnie Sumblingo, kabistadong Aaron Rifuyo, upod sa kay kabistadong Harisma Alagaw, kabistadong Joel Abilay, kag upod sa ato sining digital platform architect, upod sa kay kabistadong Richard Mereveles. Kinanda na ko naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbago, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot.